Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Pupot sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 6 na bulan sang Setyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga atong talakayon karon nga adlaw Lunes? Bao galupok ang balita di sa politika. Pagbiya ni Councilor Al Victor Espino sa Grupo Progreso. Kung sabagay, hindi inanibago sa politika. Manumalya nga pagbakal sang personal protective equipment, pinaagi sa nakaligad nga administrasyon, overpriced ko no, siling naman sang administrasyon subong, pero ginpanginwala man sa nagligad nga administrasyon, galikaw atensyon sa publiko bangod sang mainit nga investigasyon sa Senado. Amo na nga investigasyon sa Senado, ginaligar maanumalya nga pagbakal sang bilyones nga kagamitan sa COVID-19 magapadayon sa likod sang arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini nga mga isyu kag balita idulong sa aton sang dito. Mainit ang politika sa Bacolod, inibalang pagbulag ni Councilor Al Espino sa Grupo Progreso. Para sa akon, hindi ni bag-o nga isyu. Sa politika, upod kita subong, bulagay kita patas buwas. Ini nagakatabo tagsagid, kamay ara eleksyon. Kag hindi niya bago sa politika, tining pagwa ni Al Victor Espino sa Grupo Progreso, maayo man ini kay mas temprano, ambot siling unti. Kung pamatian ka si Mayor Leonardia, siling yati si Espino ya, nagwa siya. Wala siya ginpagwa sa grupo, siya ya ang nagwa. Sa pananaw ko, wala man problema, ha? Wala gid problema. Amo na yang politika. Kinamatarong ni Al Espino nga magwa sa Grupo Progreso. Kag ang Grupo Progreso, ti kundo wala na giman niya salig ang Grupo Progreso kay Al Espino. Ano pa ang rason? Nga mag-inupod ka mo, kung di bulagay ka mo patas? Ti para sa akon, wala gid problema. Wala problema kung magwa si Councilor Espino sa Grupo Progreso. Ang Grupo Progreso, wala man. Mas temprano, mas mayo gani. Nga magbinulagay sila, sangsa mag-inupod, sila nga daw hindi mag-intsendyanay, kag wala nagasaligay. Para sa akon, no problem. In the issue. Kadamo-damo niya sa nagkalatabo nga subong ari sa PDP laban, buwas at tutusa sa piyaka partido. PDP laban gani nga isa ka partido, tatlong paksyon, natural na iha. Kung magwa ang isa ka tao kag kandidato sa isa ka partido politikal, pagwa, iyan ay kinamatarong. Kag kinamatarong man, sang isa ka grupo partido, nga kakason ng isa ka personalidad, kung wala na sila salig, natural na iha. Tiyagan ka upo na bidi ang wala kasalig, kundi bulagon patos, o kung patas, wala gid. Para sa akon, hindi ini issue.
nagwa si Espino sa Grupo Progreso. So, iyan na iya kinamatarong. Kung diin man siya nga partido politikal magsalo, iya man na kinamatarong. Sa magtimbang nga bahin para sa kon, wala isyo. Kinamatarong man siyang Grupo Progreso nga magprangka. Di kung wala kasalig sa tao, sigihon mo gid, maupod ka gid. Di ko di, mas temprano sa Mayo lang, nga sugilanon, bulagay patas. Amo na bla? Mayo nga sugilanon, wala lang sakitay. Pag abot sa tiyempo nga magbinulagay na, balbalanay ka mo natural na ya. Kung nagwa ka na sa imo partido, pagusto ka, balbal kinamatarong mo na, kag pagusto man ang partido magdepensa sa mga isyu nga mahimo mo buyan. So para sa akon, all is fair. Wala sang dapat isyo. Ugaling ang balbalanay, matabo gyud man ya pagkatapos mag-file na sang certificate of candidacy. Di good luck kay Councilor Al Espino sa bag-o mo naman nga pagtalakay kung diin ka mga grupo sa politika. Siling ni Mayor Bing, wala ka man, ginpahalin, ikaw ang nagwa, so, wala mahimo. Kung si Mayor Bing Yunardia, wala nasalig ya, sa iya konsyal, iya man na kinamatarong bilang leader sang Grupo Progreso. So, good luck sa inyo pamulitika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan.
Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag, bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isang nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subo ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occident. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56 na. Nagpasaring naman si Presidente o kung Vice Presidente Leni Robredo sa administrasyon niya ining mga aligasyon sa administrasyon nga kuno ang ginbakal sa nagligad nga administrasyon overpriced kag iban pa nyam patalang naman na para nga magkambyo lang ang atensyon sang publiko sa ginatalakay subong nga investigasyon sang Senado. Nya to ya nagligad ang kay Presidente Noynoy Aquino na establisar to ya sang supplier ang history sang procurement deal sang Department of Health. Nya ariya ang iya sang administrasyon 10 bilyones ang presyo pero bag-o lang gintukod ang kompanya nga ginbaklan. Siling ni Robredo daw pareho lang nga ang ginkuha nga kompanya sang gobyerno bilang supplier para sa kinanglanon medikal ang gintukod mismo para lang sa among deal. Ambot silingon, gintukod na ni siya para sa among nga deal, para baklan sa kagamitan nga bilyon ang iya kapital. Wala kalambot, sobra lang media milyon ang kapital sining ginbaklan nga supplier. Di sila ni Robredo daw kaklaro bla, nga ginpatukod ini, nga para baklan sining bilyon nga gamit sa COVID-19. Ang malain pagid niya ining
kompanya nga ginbaklan sang Duterte administration, wala ini sang opisina. Kag ang malain pagid, ini siya ang nagadumala sini sang ginbaklan sang material may criminal record kag manjaminto de aristo sa pungsod Taiwan. Puerte ang arangka sang Vice Presidente. Pabuton ta ang pitik naman balos ni Presidente Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, 58. Babalik kami pagkatapos ini. Madamo na sa aton mga kasimanwa ang Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sigsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Pasig sang oras oh. Pero padayon ko no, ang investigasyon regardless man sang kritisismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Dumdum ka mo, siling sang presidente sa mga miyembro sang kabinete, hindi kamo magtulotambong da sa hearing na kay wala man na pagkantuan. Pwerte no. Imbis nga, usisaon tang korupsyon ang presidente ya pwerte. Te siling ugaling sang Senado ni Richard Gordon, ni Senate Minority Leader Franklin Drilon, wala sang makapugong sa amon sa likod sang arangkada sang presidente, amon gid uyugon ining ginaligar korupsyon kag iskandalo bangod sini karon amat-amat nagkalabisto na nga ang ginbaklan gali wala man sandako nga pundo kundi daw ginhungod patindugon para bigyan ng bilyon baklan sang mga kagamitan sa COVID-19. Puwerte, no? Bago kung may mga panahon, kanamit pagid arang kahon sang ginpalayag ni Manny Pacquiao. Pabuasan tayo na. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:04 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Hello, my name Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na nay, samsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigura
Salamat, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, la 7:08. Dali lang. Ginapahibalo ang mga kakilala himata kaabyanan ni Noel Alila sang barangay Punta Taytay ngang ialubong Miyerkules, Setyembre 8 na pagkatapos ng misa sa simbahan sa barangay Punta Taytay, ilubong sa Memorial Park. Kay Noel Alila sa iya kaabyanan, kapanawagan ng pamilya nga ilubong na siya sa Miyerkules. Action Radio, Philippine Standard Time, la 7:09 na. Standby na sa aton Action Balita Morning Edition. Upod kita kay Action Brian Morden, subong kay Action Dorel Cabato. Action Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Life extended. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod.